Sa number 2, pagbasura sang COMELEC sang election protest ni Anay Bacolod Mayor Evelio Bing Lunardia kasubong lamang nga nasirad-an na ang lungon. Ini ang pagkabig sang spokesperson ni Mayor Albi Benitez nga si Attorney Lizander Bong Dilag sa nangin desisyon. Para kay Dilag, wala pa man maka-first base ang election protest, ginbasura na sang second division sang Commission on Elections. Sa desisyon sang COMELEC, ginbasura ang petition for being improperly filed and for being insufficient in form and substance. Ginrefer man sang COMELEC ang nasambit nga petisyon sa Law Department sang Commission para sa nagakaigo nga investigasyon. Ang election protest nga ginfile sang kampo ni Lunardia sadtong tinalikdan nga Mayo 20 sa grounds sang lapnagon nga vote buying, peke nga mga botante, pag-shade sa mga unused ballots pabor kay Benitez, illegal campaigning, presensya sang kapulisan sa polling precincts, falsified election returns, kag rekomendasyon sa mga eksperto para sa manual recount, kag forensic examination o kun audit bangod sang madamo nga technical red flags. Sa statement naman nga ginpagwa sang kampo sang Anay Alcalde, ila ginsiling nga wala pa sila sang may nabaton nga desisyon, kag ila gina-question kung nga wala sila na furnish sang kopya sang order kay sila man ang nagaserbe nga tagreklamo. A triumph of democracy because that kind of decision and order gives substance and meaning to the 171,000 people who voted for Mayor Albi. So that seals the coffin. Now, sa imo ikadua nga pamangkot nga wala sila kabaton, as a lawyer, hindi na namon niya makontrol ang piyakto kung there are even clients who refuse to receive an order. Ang makontrol ta lang officially nga kami nagbaton.